Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Mayang gabi, kalimutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, sinar na kita sang panahon sa aton siningalin yung na-check naton subong ang Provincial Disaster Management Program Division. Kumusta tang palibot sining adlaw sang Martes mga ka-aksyon. On the line, we have Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang gabi dra sa imo. Happy New Year. Aksyon dayo, Happy New Year, no? Kag sa aton mga listeners, mayang gabi kag Happy New Year man. Ari atag naton lakat sang aton tiyempo sining gabi Martes kita karon. Enero 4 to 2021. Ang ginatawag ta nga share line amat-amat ni siya naguyang aksyon bay kag ang magabulos niyang dominante nga weather system naton ang dupoy-dupoy sang hangin amihan o ko northeast monsoon. Gina-expectar ni siya nga magadala sang maayo nga tiyempo, generally fair weather ang kondisyon. Luwas lamang sa may umalagi nga may mahinay o kun manipis lamang nga pag-ulan mabatyagan naton sa kabugusan sa aton kapungsuran. Sa Luzon, Visayas kag Mindanao kag may isolated lang rain showers kag thunderstorms. Ang synopsis naton karon upon ang kondisyon naton sa kapungsuran sa aton tiyempo maning hangin amihan o northeast monsoon nagaapekto sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Ang Caraga kag Davao region magalumon ang ila kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan nga linman sa northeast monsoon. Eastern Visayas, Batanes, Cagayan, Isabela, Aurora kag northern portion sang Quezon. Magalumon man ang kahawaan nga may mahina o kun manipis man nga mga pag-ulan o kun pag-tulotaliti halin man ini sa gihapon sa northeast monsoon. Kag ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran na lakip kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, particular sa Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Maayo ang aton kimpoya, may paggulugal ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. Pag-updan lang isang may naligwin nga mga mahina ikon manipis lamang ang mga pag-ulan o kon pagtulotaliti halin sa gihapon northeast monsoon. Ang aton nga forecast when ka coastal water condition ari kita sa kasarangan hasta sa may kabaskugon nga huyop sang hangin magalin sa gihapon na aminhan na sidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag wala kita gale warning advisory galing ara kita sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Nga may takos ini siya 1.2 hasta sa 4.0 metros ang aton astronomical time. Sang alas 4:57 nagunas 0.4 metro ang kanabawon. Ang taob magabalos alas 11:53 karon sa gabi. 2.0 metros ang kadalumon. Dalom-dalom siya. Kag alas 5:35 sininga hapon nagtunod siya haring adlaw magabot lang siya alas 6:03
buwas sa aga. Kag ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius, balik kita sa normal naton nga temperatura o humidity. 77 hasta sa 78.8 degrees Fahrenheit. Aha. Action by. Ba, kamayo no, kay katawhay sa sitwasyon ta Sir Gan, kabay pa nga amo lang ginipirmi no. Tuod man, inablang ulanon ka lang, tulo taligsik lang, ulan gamay, tapos Dugay init share line naman. to mo, dugay mataliti, dugay maulan, pero hindi Oo. man raskog. Oo. So, amo to, nga nagamatamad sa huyang, si opisyal na ginpalayag sa pag-asa, ang madominante ang maning northeast monsoon. Galing ang katuglawon naman sa dulot niya sa Gani. tungang gabi kag sa kagahon. Kung kisa daw, hindi ka maligo kung aga pa mo, inablang ang duty mo bla aga pag ugtas ka mo. Hambal, kung kisa daw hambal ka sa tubig nga dugay man tamiguhay subong daw hindi ko magkilala na sa imo kay mabugnaw gud. Anyway, Sir Gan, salamat maayong gabi. Okay, welcome maayong gabi. Yes, sir. Matulot taway nga aton gid nga palibot mga kaaksyon na. Nawisang aton sini nga forecaster nagpalayag nga ti minyo kulo kampante kita. Pero mo na, monitor lang kita sa tanan nga oras. Aside from Action Radio Bacolod, ginaga-inform sa inyo sang aton sining lakat sang panahon. Kamo dira monitor kamo sa sitwasyon naton mga kaaksyon, ano? Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City, uno na subong nga adlaw mga kaaksyon, Martes kita. Yari na sa Enero 4, 2022. Aksyon Firing Line. Unang pagpungko ni Action Brian Morden sa Action Firing Line karon nga tuig 2022 kay nga imbokada naton sang Lunes no, nag-action hotline kita. Okay, welcome back mga ka-aksyon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Action Firing Line. All of the night naman kita sa masubra 360 o 365 kaadlaw nga aton sini nga pagpangalagad sa sulod sang isa ka tuig mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Anyways, bukas na aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube, plus ang aton sa Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa text hotline sa 0963-757-0874, no? Para sa inyo sa mga mensahe. And then, balik kita sa aton sa pamangkot sa firing line. Ang ang pagsaka hinali na naman sang kaso ni COVID-19 dito sa Metro Manila. Ano blang inyo nga paglantaw sini mga kaaksyon? Inibla may angot na sa holiday before nga nagpinagusto mga tao kalagaw to or anuman. Ako mismo galibog ang ulo kung subong adlaw sobra lapit na naman 5,000. Halin sa 200 naghinali lang 5,000 ang kaso. Anong paino-ino nyo abi? Anong pananawan nyo? Text lang sa aton sining number sa 0963-757-0874 kag sa aton sining live dira. Paibasahon ta na karon ang inyo sining mga komento nga do mga komentarista man kamo. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. On board na, 12:09 tak na sining gabi mga kaksyon. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga mga kaksyon sa aton nga pagpangalagad sa mga gabi. Sa mga balita, lokal ta puwerte nga mga balita imbukada sa tuig 2022 pinatyanay imo di hamak. Aksyon Firing Line. Sa syudad sang San Carlos mga kaksyon amay ginpatay ang anak matapos nga ini sila daw may ara na sang dugay yang grudges bla way nagaintindihanay masami nagalalisay kag misami man ginapatawag sa barangay pero sang Enero 1 mga alas 2 sang hapon didto gid way nagid napugngan sang amay binuno niyang bata niya junior ya pa naman paglanding sa ospital patay. Aksyon Firing Line. Pwerte no, nagsungka or gindakop may ni siya kaway manlagyo ang suspitsado nga amay mga kaaksyon. Sa syudad sang Kabankalan kahapon sang hapon na sapwan man ining isa ka amay baliktad naman niho. Ang isa ka amay nga mga tulan na gid lamang way nang mga unod niya pasensya sa nagapanihapon ano nga ginlubong mga kaaksyon
sa uluunhan lang sa ila dito nga puloy-an, no? Paano siya nakitaan? Bangod sa bayo niya, no? Sa bangod sa bayo niya nga yara sa duta. Action firing line. Ginkot-kot sa mga tawo bawti siya gid, no? Ining amay nga ginpangita sa sulod na sang 6 ka bulan nga nadula sang hinali ini, no? So pagkasapo kahapon, dira man mismo daw na guilty gurong anak kay ang suspect anak nag-ako siya nga siya nagpatay sang amay niya, sa nagligad pa nga 6 na kabulan ang nakaligad paagi sa pagmaso, mga kaksyon. Action firing line. Maso pagid iya mo, oh, grabe yan, no? Ang rason sining nasambit nga suspect nga anak kay ang amay niya pirmi nag-away sa iloy niya kag mga utod niya. Bado kanubo man klase rason o porte, no? Mesuhon magid ang amay mo siya pinatay ko sekreto na pero subong naghinulsol ako. In fact kahapon ining nasambit nga suspect nga anak nga nag-ako gilayon nga nag-inom sang pesticide. Mahikog sa tani iya mangin matay siya nag-inom sang hilo may lang nga tabangan subong ara sa hospital ti ginahulat pa nga makagwa ini kon magapasaka sang kaso ang iya sini nga pamilya, mga kaksyon. Action firing line. Swerte, no? Anyways, nagahilapit ang eleksyon sa 2022 May 9. Ang kapulisan kag Comelec diri sa probinsya sang Negros Occidental preparado na. In fact, on January 9 sa Domingo nga adlaw, monitor kag pamati ang mga gun holder dira. May lisensya man o kon wala, bawal na kamo magdala-dala sina outside sang inyo sining residensya. Action firing line. Kung may lisensyang imo armas, ti may lisensya okay gid, pero hindi ina-exempted. Kay magakuha kapag gihapon sang exemption sa police or Comelec, mga kaksyon, isama na sila dira kay naga-combine man ni sila kag i-validate kanila kung ikaw bala kinahanglan gid nga padalon sang armas luthang, na? Kay ginalantaw nila kung hindi malang wala man lang threat ang kabuhi mo, hindi malang gid problema sa kabuhi mo nga ang pasugtan kanila. May validation bisan nga may lisensya kaning LTOF na bilang ginatawag nila. Action firing line. Sa tilang tawon tani maka-action may connection na ni sa election 2022. May ara sang random or may mga sorpresa nga mga checkpoints himuon ang aton sa ni kapulisan Bacolod and outside Bacolod, mga kaksyon. Action firing line. Ang natabo kay nasang aga atong ginreklamo nga pulis sa isa iya ka sibilyan nga pinalukpan sila pero suno sa pulisya naglupok lang to ang armas niya, may ariglo na, no? Why na to magpagamo pa ang sibilyan nga nagreklamo sa police station number 7. Siya okay na lang to, no? Damo na abi, pero ang pulis daw imbestigahan gid siya. Una-una nakainom. Ikaduha, ang safety net sa armas niya daw hindi safety how. Pulis siya ti kay sumigabong lang nga hindi niya hungod. Ti daw ano ang kulang ang training or basi ano man nahulog ano nga sitwasyon o kung napitik lang o kung aksidente gid man. Action firing line. Ti sa administratibo nga kaso may atubangon gini siya. Sa kaso kriminal, tiway naman to kay nagpaariglo, mga kaksyon. Sige, ang iban nga balita, mga kaksyon, diri sa syudad iya sa Bacolod. Check na to na balita na Aksyon Del Salazar karon kay ho. Kahapon, kung di umpisahan tatakol ining basura diri nga nagalinaptas Bacolod, bao subo nga adlaw, may ara na sang task force basura nga ginapaabot nga mag-operate na kontra sa mga illegal nga dumping iya or illegal dumping umpisa subong nga bulan, mga kaksyon. Basi dito kaubos na mo tani block. Itagain nyo poder ang barangay. Mga barangay officials na mo ning pangsugua sang syudad ho, nga mag-monitor sa barangay nila kay pila malaning kabilong task force disiplina. Kita nyo task force disiplina gani sa COVID-19. Kada interview ta ang masami nga mahambal, kulang kami sang manpower. Muni na. O, tiyan mo amo manigyapon. Abi, tagain nyo ni poder si kapitan kay sa gawad mo maglibot sa barangay na sa vicinity nila kay sila ni may ideya kung sinong mga kabalan nga sagi kahaboy ka basurada. Action firing line. Ti Aryo, ang iban nga balita, bulig finansyal sa mga biktima sang Bagyo Udet, target marilis sang DSSD sa masunod nga semana. Bauti Mayo ini nga balita sa Bacolod. Ang hindi ko lang nanamian kon Udet nga bagyo, kay may mga banwa nga hindi sila may ara sang banwa nga may mga nagkalaigo ni Bagyong Udet.
nga daw hindi makakuha siya sang kwan, sang ayuda, financial assistance kay hindi pagtagaan sang indigency sang barangay or certificate mga kaksyon kung hindi bakunado. Action firing line. Dito hindi man na requirement ang bakunado, bagyo udet ni iya. Tikluluoy mga tao. Pero check na to niya. Kay wise naman na bakunahan. Ti bakuna na kamo da eh. Action firing line. Mo man lang ang solusyon da, ti pabakuna kamo, hindi mas na pabakuna, ati may financial. Sige, ang balita karon sa probinsya sang Negros Occidental, with Action Marlon Hinovia Makaksyon, masobra 1 na kamilyon, no? Ka mga Negrosano na bakunado na sang COVID-19. Mga kaaksyon, maing balita ina. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, start tanay paton tanay karang mga balita lokal pero dito kita anay sa mga balita sa national. Gamay lang niya. Abaw, subo nga adlaw ho. Ginkibot naman kita. Ako na kibot kuya. Kamodra, I don't know. Kay sumaka na naman ang presyo sa aton sining nga gatong ang diesel mga kaaksyon 2.40 man lang Pwerte, yan, no? Matyagan ko nibla sa mga petroleum products or owner, bala do mga milyonaryo, kag bilyonaryo, mga tao des Pilipinas, ma? Action firing line. Ang gasolina, 1.80. Ang kerosene naman niya, 1.85. Grabe, ano? Aring 2.40, gito daw nakibuhot ako. Action firing line. Antos lang dong. Sige lang, antos lang taa. Importante, pangabuhi. Action firing line. Ang ibang nga balita sa National Makaksyon, dumduman ito sa December 10, nga may ara sang nag-file dito sa COMELEC, ining Coalition for Life and Democracy lang nga grupo, nga gusto nila ipaisulon or ipaisol ang eleksyon sa May 2025 mga kaksyon. Ba, kanami, sinong nagsugo sini nga mga incumbents subong man? Action firing line. Kundi ginpawalaan sang COMELEC ini, daw hipusa lang ni kay siyempre kadamo trabaho sang COMELEC subong. Amo lang gining atubangon nila, malabo ini nga matabo mo. Ti subong, liwat sila nga padala sang urgent motion na naman sa COMELEC na dapat magpatigayo na sang hearing or mga manifestation, abi or aktuhan. Ang ilang sining nga hangyo nga dapat instead of May 9, 2020 tong eleksyon, idugon sa May 9, 2025. Action firing line. Pwerte mga tao, di na niya makuhan kay kung diri sa Bacolod do. Damo na din atat di nga mabulos da sa NGC. Sino may pasugot sini basi makitaan kamo sa Bacolod di nga gusto na buslan ang mga iban di mabatuhan pa kamo pero. Action firing line. Sadya na daan diyo, mako mo na si Albi Benitez sa Action Elms. Nagkadto lang sa Barangay Alihes. Ginpamangkot niya ng kapitan sa Alihes, anong problema mo de? Hambal sa kapitan siya, why ko di ambulance? Do pila na kabulan, hulat ko ngayon ko syudad, why gid? Pagkabuwas, may brand new nga ambulance, gipadala si Albi Benitez. Action firing line. Ti ina si Albi Benitez, kung hindi madayon ng eleksyon, ano ay hang bungo-bungo sa ulo siya, hindi madayon ang eleksyon na kahatag, ito ambulance na, no? Action firing line. Curtis Albi Benitez na, sa Singkang Airport, dumduman ko man tong isa kapurok tong ginutdan bala kurintis ang Sineco, kay mga tapping-tapping tong ila, mga ginrelocate to sila mo. Ti ang Sineco, hindi maghatag, kay gina-process pa. Waya bala padal, generator to Action Elms? O ara, generator, pandara nyo, ti subong may kurintis lang. Action firing line. Pwerte, no? Ti ina, personal gasto ni Albi Benitez na, way kuya kampanya sa yan, na doon na-believe lang ko bala yung overnight, ara na yun ang ambulance mo. Pero Tino, di niya na pinanguha man. Damo ni siya kwarta eh. No? Damo kwarta. May gabi lang kay Kirby Pederes na. Taga-brigada na siya. Nabikuan lang ko eh. Amazed lang ko bla. Grabe do. Overnight. Sige, galing kiti ko may kwarta kay mo. Malang na yung mga tag 1 million ng ambulance. Action firing line. Ay malang niya. Or basi may naka-standby na nadaan dahil nga gina-preparargid kung sino kay kinahanglan. Bati perte. Pero ang syudad sa Bacolod, subong grabe man ang balbalanay, manhatag mga ayuda man ano. Kung dintong may bululigan, atuman sila. Amo nang manami, Action Elms, nga away politika. Pa-indis iya sa mga hinatagay. Hindi kay binabaanay kag maghabuyanay sa mga malain nga tinaga. Daw ang natabo sa unab lang Montelibano kag Guanzon nga panahon to bla. Dumatyagan ko do kaabot ko to ba.
ato pa kutos dun Salvador guro wala puroy guro ga eskwela elementary pero ginsumay ko man ang katabo di ko no 1990s 1980s o may 1990s guro ano amo na mo ang ila sini nga inaway politika padamo-damo tindog with siya da Action firing line. ti subong daw nasulit niyo padali ti sa kwano padali man to mo nang nami ya pagwa ay kwarta ya ula anay kwarta mo nang nami sa politika. Action firing line. Hindi kay sagi kita habuyanay sa mga inang si amo ni, ang iyang background ni, kawatan ni, korupsyon mo na. Di na kamo sige habuyanay sina kay nga palari. Ho lang kamo. Ay susto. Action firing line. Nga may mga bahid ang inyo sini nga mga pagpungko sa gobyerno. Action firing line. Dira lang ko anay sa eleksyon Di tanan ni pagsapako ng ining mga Coalition for Life and Democracy kido ka pasabad-sabad lang ng ila ya. Action firing line. Ako na enjoy ko yung mag-eleksyon para islanta naman ang mga tamaran ho. Action firing line. Sige, ang ibang nga balita maka-action sa national, duman nyo tong isa ka Filipina blang iskapo siya sa quarantine niya. Subong, hindi lang kay siya ang pasakaan ka mga tubang sang kaso. May siyam ka iban pa nga mga tubang kaso ti upod yung pamilya ya di. Action firing line. Ining si Gwyneth, doon to kon sakto rin nga kon panawag Gwyneth Anchua in check galini sa lawayon kasi bahay na. Action firing line. Bata pa no? Gin-quarantine sila sa Makati Hotel mga kaksyon. Ay nano man imo sa mga nagligad to nga mga kasagsagan sang Christmas party gidla. Lumakat sa iya ka nagtambong sa Christmas party, nga gina-quarantine siya karon kay ti nakaproblema gid. 15 ka mga persona ang gintapikan niya. Action firing line. Ti subong, hindi lang kay siya ang mga tubang sa mga charges ngayon, kundi lakip nang iya sini nga pamilya, natigan din to lirar man kay mismo gani ang nagfit siya o kung naghapit siya, amaya mo. Ang nagdulong siya puli, iluya, kundi may ara sang pahanugot sa pamilya. Action firing line. Siyam sila mga tubang sang panumbungon bangod sa paglapas sang quarantine protocol, mga kaksyon. Action firing line. Dumduman ko to di sa unang kasagsagan gibla sang COVID-19 last 2020. Atong may mga travelers kita nga pag-abot diri sa Bacolod, ang isa ya naglo na nago sa iya. Iyawan pangitang kapulisan. Dito sa Mambukal, pati ang NOCPO personnel nagpinangita sila puli sa Glis Bata. Action firing line. Ang subong na adlaw mga kaksyon nga kaso ni COVID-19 5,434. Do naghinali lang nga nagsaka di man do kakilibot no. Omicron na ini o kon Delta mangyapon anong sitwasyon. Ang patay 51,604 na kang aktibo 29,809 mga kaksyon. Action firing line. Pero ini nga mga sitwasyon mga kaksyon, kabay pa suno sa Okta Research, basi pa naman mag-subside man niya, magnubo-nubo pa ni sa plaabuton nga mga sim ni mana. Kay nahingagaw dayon mga pagkontrol sa mga utod naton didto sa Metro Manila mga kaksyon. Action firing line. In fact, didto sa Manila subong, nagakuha na mga tawo to, nagaproblema kay sa status nga alert level number 3. Ang situation dira, ang mga pasahero hindi pwede kasakay kung hindi ikaw bakunado. Action firing line. Ini agin papagwa nga palayag sang MMDA nga ginpaboran kagin suportahan man sang Department of Transportation nga dapat no bakuna, no ride mga kaksyon. Hindi kapag pasakyon sa mga POVs dira or mga public utility vehicle kundi ka bakunado. Action firing line. But according naman sa Land Transportation Regulatory Board o kon LTFRB, do kabudlay sa sining nga sitwasyon bangod dugang nga trabaho ini sa mga driver nga isa-isahon mo sila iya check kon may vaccination card sila kunway. So nga pangabay sa mga driver kag sa LTFRB ikulintas sa mga bakunado ang ila sini nga card para mahapos nga ma-identify. Action firing line. Dito man sa Manila, subong makaksyon, nagakaubusan to subong niya sang mga baligya sa mga over-the-counter bilang mga bulong like ni bilang mga Biogesic, mga kaksyon, ining mga Bioflu, Newzep, ini mga Solmiox, bilang kag mga iban na da mga simple lang bilang mga pangtiyanggi nga bulong
or pang home remedy nga mga bulong, gakaubusan to subong ang mga drugstore. May mga shortage to subong. Kaya nga, nagdagsa ang binaklanay, iban gina-hoarding nila, ginatago nila iya. Action firing line. Ini natabo mga kaksyon, nagligad, siguro damo, naghililanat dito, wala nagpabalo, wala nagpa-swab test, wala nagpa-hospital, nagbinakal sila sa mga kaangay, sila nga bulong, parati sila na lang mismo bulong-bulong sa kugalingon niya, kay ang instinct nila, kag pagpati nila, nga once gani, kuno nga, inang magpa-hospital sila kay swab test, pihoged, nga ini sila i-COVID-19. Action firing line. Pero sunod sa Department of Health mga kaksyon, wala sang shortage sang bulong didto. Mismo ang mga pharmaceutical company mga kaksyon nagpalayag nga madamo sang supply sang bulong. Tiyo galing kay mismong taga-pharmacy, mga owners sang pharmacy, dira kag ang mga nagabaligya, naghambal, wala na bulong. Action firing line. Sino man nagasugid ni tsakto sila, pero timot subongo ga panic buying to sila sang BioFlow, sang mga ano ning iban diri, basta kadamo lang ni Yusef dira, Alaxan, by Jessic dira, Solmiox kag iban pa. Aha. Di buenas kita diri sa Bacolod kag Negros kay do kalinong sa aton di subong, pero hindi lang ta magkumpiyansa. Paki-check lang gid sa aton sini kaugalingon mga ka-action. Action Brian Warden. Action firing line. Action na Radyo Philippine Standard Time, la 7:20 na sa aton sini nga pagpangalagad, balik ko diri sa lokal. Kay kagabi na interview na Action Boy Duran si City Administrator M. Ang, no? And now volunteer dira sa EOC, ano? Ang interview may connection nga may ara sang isa ka nagpositibo sa Omicron nga nag-abot diri sa aton sa Bacolod. Ini siya ganit taga Mindanao mo, hindi niya Bacolod nun. Kag may asawa, no? Na-isolate na sila sa hotel. And upod niyang iya sini nga misis nga isa ka call center agent mga kaksyon. Ini siya ganiya taga Pampanga. Galing kiti mga call center ni sila diri na assign. Action firing line. So kagabi napalayag nga nagpositibo sa Omicron, no? Ining nasambit nga lalaki mga kaksyon. Pero early sang kaina nga aga nagpabalo si former city administrator Ang nga nag-negative naman. Ining negative yang partner sining nasambit nga lalaki, although ini siya hambal sang genome bala sequencing to nga Omicron positive ini siya, pero naka-recover naman ining lalaki. So ginupdan sang asawa niya sa isolation facility, and then RT-PCR test man niya sining nga misis, negative na mga kaksyon. Action firing line. Pero ang gusto talang hibaluon kay daw gasalangisag ang balita nga nagasalangisag. May isa ka report ko diri nga nabasa mga kaksyon, kay ini masaligan maning nga mga balita mga kaksyon. Nga positibo iya ang iya sining asawa. Ang ini nga report halin mismo sa City Health Office. Action firing line. Pero check tabi subong nga gabi abi kung ano gina matuod sina diri daw hindi man tani maka ano man daw di naton o gina daw naglululigwan ng ginhawa ta kay ting iya misis ini nagnegatibo man. Subong nga hapon, subong guro mga 3 to 4 hours para nakaligad, na check ko, may news nga nagahambal nga nagpositibo sa RT-PCR test nga repeat mga kaksyon, ining misis niya. Action firing line. Sini nga hapon, no? Basi balabag-o naman ini, i-check tabi kay gusto na to ni isiguro mga kaksyon, kiti, although ining Omicron nga ini, hindi siya amuna ka delikado kay hindi makamamatay, daw ka flu lang, daw ka normal nga flu abi, pero ang iya naman nga diferensya kay kadasig mang laton, hindi tayo gusto iya nga may ari kita na dis Bacolod iya. Action firing line. That's why nga klarohon tani kung ano ginang status subong sang asawa. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have EOC volunteer, si former city administrator and councilor man, Ang. Ma'am, good evening and welcome to Action Radio Bacolod. Happy New Year sa imo, ma'am. Happy New Year, Action Brian. Happy New Year sa inyo tanan sa Action Radio kag sa mga nagapamati. Aha. Sa imo program tonight, mayong gabi. Yes, ma'am. Thank you, ma'am, sa time. Pasensya sa disturbo. Pero, ma'am, akay na sang aga, na-inform mo sa Action Boy Duran. Boy Duran nag-inform sa akon nga nag-negative atong misis bala sang isa kalalaking nag-positive sa Omicron. So, sining nga hapon, may ara ko news na basahan
ang source nila from the City Health Office nga nag-positive siya sa repeat na naman nga RT-PCR test, ma'am. Ano ni ma'am kamatuod, ma'am? Ang ato niya index case, ang nag-Omicron, ang na-detect nato na Omicron case, nag-repeat RT-PCR siya and ang result is positive. Which is, ginaklaro ta na, expected na siya, Action Brian. Okay. Somebody, ang isa ka pawo nga nag-positive for COVID, even after, ang mga virus, ni mga viral diseases na self-limiting na sila. Okay. Ginatawag na self-limiting, meaning, nag-resolve na siya by itself. No? Nag-aayo lang na siya after the 14-day period. So, Okay. Kung nag-COVID ka, kag asymptomatic ka, after 14 days, hindi ka na, considered na nga hindi ka na infectious. So, ang natbo ni sa ining pasyente, natapos siya ng i-isolation. In fact, naka-18 days na siya sa Manila. 18 days siya sa Manila. Kag amo pag-abot niya dire, kag amo man pagwa sang result sa iya genome sequencing. Kaga, because pagwa sang iya nga result, ari na di siya sa Bacolod, ang aton protocol sina Action Bright, gina-repeat test na kag gina-test ang tanan nga close contacts based sa contact tracing naton. So, ang iya nga close contact, ang iya mananggid nga asawa yan man lang, kaya naka-book na, nakabilet na sa hotel, ara na sa hotel before pa siya nag-abot. So, pag bot niya sa airport, dintugat siya sa asawa, diretsyo mo lang siya sa hotel nga naka-check-in ang asawa. Why na siya sa iba nga contact, no? And the day after, nakuha ta ang result nga in fact nag-positive gali siya sa Omicron sa iya nga genome sequencing. Okay. So ang protocol kasi na sa City Health is kag sa DOH is na-repeat RT-PCR na. Kag expected na may possibility gid nga positively what? Actually, within the 90-day period, may possibility gid nga mag-positive kay may viral shedding at the same time, ang remnant na sang virus, ma-detect na gyapon sang RT-PCR machine. So, muna natabo. But since natapos siya ng isolation, naka-more than 14 days na, ang iya nga isolation, hindi na siya infectious. So, which is confirmed man kay ang asawa niya nag-negative sa RT-PCR test. Nga kung sa bagay ang asawa niya, upo digid halin pag-abot niya sa 31 hasta sang test siya sang kahapon, which is January 3, so after 4 days. So, negative ang asawa. So, wala siya na-infect ang asawa. Okay, sige. So, nag-positive sa liwat ining ang lalaki mismo ang bana. So, dapat iniro 7, magwa na siya. Magwa na gini siya, ma'am? Or another, how many days naman ang ihatag sa isolation naman, ma'am? Miyara pa? Actually, upon the recommendations ng Department of Health, nga i-extend na yung iyang isolation for another 7 days. So may dugang 7 ka adlaw o kung isa ka semana na mag-isolate lang siya or mag-quarantine siya, hindi siya na magwa para nga wala lang siya sang contact sa iba niya tao. Para lang niya on the side of caution lang kita. Wala pa gid man sang klaro nga guidelines ang DOH Central Office sa aton parte sa Omicron kay tibag-o pa ni Action Brian. But ginsunod ta ang protocol sa mga variants of concern, no, pareho sang Delta. So ginsunod ta lang ang aton pareho lang gyapon ang protocol. Wala kita sang inog lockdown nga household, so hindi na sila taga diri Action Brian. Ang asawa taga Pampanga, ang si Sir ang aton index case taga Mindanao. Pero nagkadto na din siya sa Bacolod kaya ang asawa nagaubra din sa isa ka BPO company sa Bacolod. Kaga in fact mag-o pa lang na din sila. Kaga nag-rent gani sila apartment na supposed to be masulod pa lang sila sa ila arkilahan pa lang sa apartment sa January 7. So amo na nga naka-book na sila sa hotel until that time. So amo na ang status sa aton nga
positive for Omicron. Aha. Wala man kita ang aton mga pumuluyo, wala man sang cause for worry. Hindi man kita kinanglan nga magkabalaka gid, magpakulba. Aha. Kay number one, hindi man ni siya local case ang Omicron, kay Okay. halin ini sa Gwa, halin ini sa abroad. Ikadua, so hindi ni siya local case. Ikadua, pag abot na diri sa Bacolod, recovered na ni ang pasyente, nag-ayo na ni pasyente, natapos na ang iya nga isolation. So, hindi naman siya infectious at that time nga nag-abot siya sa Bacolod. I see. Di may gid nga information ano kay kung isa ka sa langisag bala may gambal nga ang asawa na kay inasagan negative tapos subong nag-positive ano pero wrong information ang positive amo niyang lalaki man sa gihapon amo nang klarohon ginaton para Correct, yes. Para sigurado gid ano so why dapat kabalakan why man ni sila kalagaw sa Bacolod why pagid kagwa waay pagid taran-taran. So makabig naton nga ang Bacolod COVID-free, Omicron-free sa gihapon, ma'am, as of today. Yes, correct. Wala kita active case of Omicron diri, no? Omicron-free kita gyapon. Aha. Kaya muna natin ginabantayan nga hindi na kita masudlan sa active case or hindi kita masudlan sa isa ka local Omicron variant nga kaso diri sa Bacolod. Kay sa mga pagtuon kag sa mga sa experience ng iba nga mga pungsod nga may mga outbreaks ang Omicron subong Action Brian, Aha. masyado ni siya kadasig maglaton. Yes, Masyado sa kadasig maglaton, although ang effect niya in terms of symptoms hindi siya masyado kalala. Siguro ang rason, isa ka rason kay ang kalabanan man sa mga tao nga na-infect ng Omicron, fully vaccinated. Pareho ni siyang ato, ni nga OFW, ni nga nag-Omicron. Fully vaccinated ni siya Action Brian, okay. kag may booster dose pagid siya. Oo. That's why asymptomatic siya. Bisan Omicron, pero wala siya sang may gimbat siya. Except for, daw nagsipon siya kag nagbubo bala on the second day. Pero after the next day nadula man no dason nga adlaw nadula ang iya mild nga symptoms. So asymptomatic siya during the whole time. Action Brian, probably effect ina sang iya nga vaccination. Pero posible pagpuli niya di ma'am. Pagpuli niya di why na to siya Omicron guro kay ting asawa ya gini why man malatnan no. Daw mo na abi no. Yes. Oo. Yes, wala na sa. That's why considered recovered na gid siya sa pagpuli yadi. That's why na-release na sa gani from isolation. Pag natagaan na siya permiso nga mag-travel kay tungod nga natapos siya ng iya isolation. I see. Gakabalaka man lang kita kiti ilang tawa subong ang Manila balaho ang Luzon area may mga alert level number 3 na didto daw hindi nakita deserving nga magbalik pa sila nga situation ma'am diri sa Bacolod daw ko okay na niya mo ning sitwasyon ta subong ho. Yes, hopefully tani no kay ang Metro Manila subong alert level 3 kag may ara gid possibility no kapamati ko sang the other night may possibility naman sila for a lockdown. Gina-project with nila nga based sa reproduction rate sang COVID cases subong ginambal nila nga magkaroon did kuno sang surge liwat by ini nga bulan kag February. So ginapreparahan nila nga mapuno na naman ang mga hospital, ang mga frontline medical workers magkalamasakit man sila or ma-infect man sila. So mo naman na ang ginapreparahan to nila sa Metro Manila. In fact, may mga drastic measures na sila yang nga ginapropose kag may mga restrictions na sila nga ginapropose labi na gid sa mga unvaccinated individuals. Action Brian. Resolution na ya ang Metro Manila Development Authority, ang MMDA, na ginapa-adapt sa tanan nga mga LGU sa Metro Manila na ang mga unvaccinated persons should remain at home. So, ma-lockdown ang mga unvaccinated. So, bisan diin ka makadto pangayuan kana sang vaccination card. Action Brian. So meaning kita diri ma'am may ara naman kita sang hugot naman nga pagbaton sa mga travelers ta halin didto nga mga origin nga lugar ma'am. Umpisa na. Well, as of now wala kita changes. Amo magyapon na ngaton nga mga guidelines sa mga inbound travelers
But nagpatawag si Mayor Bing kagabi, kahapon, nagpatawag siya gilayon sang meeting with the EOC, upod sa aton ay ATF Chair, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang instruction ni Mayor Bing nga hugton gid ang screening sang mga inbound travelers, especially sa requirements sang vaccination card kag RT-PCR test results. Kaya may ara naman kita mga intercept ng mga fake RT-PCR results sa Action Brian, no? Sa mga, especially sa seaport din. Kaya ang airport, strict po sila yung mag-check sa requirements. Pero ang seaport, diya ang kalabanan yung kalutan din. Okay, anyways, at least tonight na klaruhan na ito ni kagbalik normal ang aton huna-huna. Kay kahapon dahil lain naman paminsar sang pumunuyo sa Bacolod. May nagakadlaw, may nagakurisong, kag may nakulbaan gid of course, ano? Sa sining Omicron nga ini ma'am. So far ma'am, subong ma'am nga adlaw ang real time pilang bag-o nga kaso di sa Bacolod. May ara ma'am. Balikan ta si Ma'am M na utod kita. Action firing line. Amo to taning gusto tay baluon subong nga adlaw mga kaksyon kay kahapon do tatlo bala kahapon mo ang Bacolod, ano? Ang Negros gamay-gamay man ba magtayo yon lang taning pilang kahapon Negros seksyonan. Okay, magtayo yon. Ma'am M, oo, pasensya na utod kita. Yes. Ang pamangkot ko to pilang subong nga adlaw nga kaso ta. As of yesterday, Action Bri, ang subong nga adlaw bino nga report, may ara lang kita 7 cases. So, single digit kita gyapon. Okay. However, ang result subong na gabi sa mga molecular laboratories nato, pakita nga may ara na kita 16 new cases sang COVID fresh cases na as of today na nga din pang swab nga nagwa ang results bag-o gid lang, no? Mainit-init pa ang results nga halin sa molecular laboratory. This is size ang pag-o naton kakaso. So far amo naman ni ang mataas Action Bri in a matter of siguro mga isa na kabulan nga masyado kanubo ang aton nga cases. Ining GC6 mga ano ni sila ma'am? Kay kahapon ang bal ni Doc Chris Rongon na sa 7-6 tiyang mga pregnant naton tido ka normal abi, ano? Ining subong ma'am, mga ano ni sila? May ideya ka na ma'am? Well, sa diri ang nagapanguna gyapon ang mga nagabusong kag ang bago nagbata. Action Bri. Kag may ara kita nga naga-chemo, may mga comorbidities, may naga-chemo, may naga-dialysis. Kag the rest asymptomatic. Why mas la travel story, no? Diri man lang sila, no? Hindi ka mabalaan kay ang naga-reflect pa lang sa aton nga line list ng mga positive cases ang ilang nga category. So makita ka nga pregnant, postpartum, meaning bago lang nagbata. So nagapanguna sa out of the 16 apat na diri ang gabusong or bago nagbata. Kaya kita nga chemo kag dialysis, tatlo, the rest asymptomatic. Ang mayo lang dira kay pag contact trace sila doon di naging maayawan kag dasig dayon nga nakita na mga close contact nila tungod jutay na gid siya ikumpara sa tag 100 plus to bla before, tag 200. Oo, tag 108. Ang tag 187 ang nagliga, 150 daw sa ito kahapo ito lang son bisan sa contact tracing, ayaw-ayawan ditong aton contact tracers. Taga pagkatapos ng contact tracing Action Bri, ayawan man na aton nga mga ambulance pang extract. Yes. No, so ang aton mga dalanon gainuwang lang ang ambulance. Ikatatlo, ayawan pagidayon ng aton testing kay ang tanan nga close contact dapat ma-contact trace kag ma-test ang photo sa close contact. So ayawan man na aton mga swabbers naman panglatas kundi yung mga barangay para ma-test at ma-swab ang mga close contact. So ayawan din kita kag ang isolation naman ang aton ng mga facilities. Damo naman tawo ang aton ng mga isolation facilities. So for some time
Sila na kasi ni Mana nga wala tao ang aton mga isolation facilities. Out of 20, duwa na lang ang nag-operate. Oy. Duwa na lang ang bukas naton nga isolation facilities. Aha. Pero at the rate, subok na bayara naman di si Sai, ang budlay man lang sina kay ang exponential increase pala nga datig bala magsaka kay ang isabi kung may makalaton siya nga duwa ang size na pila na ang iya sina nga Correct. multiplication, so dira naman kita magsugod preparar sa Pangita. aton nga mga isolation facility. Yes, correct gina pa man, no? Kabay pa nga makwanta niya. Pero hindi man ni Ma'am Omicron, ano? Nor dire lang ni sa aton sa local pa lang yan, no? Nga report nga 16. Hindi naman mabalaan dayon action bright kung ano ni sila nga mga cases Aha. right away, hindi man mabalaan sa base sa aton RT-PCR test result, no? Ay kinanglan din na iya sang genome sequencing Aha. para mabalaan ta kung ano nga variant. Mhm. So kung magdupo ang QT value amo na pagpadala naton for genome sequencing, dira ta na mabalaan kag ang kalabanan lang galing ulihi na bala nagagwa ang result. Gani man, no? Mhm. So by the time nga magwa ang result halin sa Philippine Genome Center, recovered na ang pasyente. Okay. Sige. With that, ma'am, salamat sa mga serbisyo subo na gabi. Nakahatag naman kita sa impormasyon sa publiko sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bayang gabi, ma'am. God bless aton tanan. God bless you too. Good night. Good night, ma'am. Action Firing Line. GC6 ang bagong kaso ni COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod pero hindi man siya alarming mga kaaksyon. Action Firing Line. Ang iban sina dire i-check pa ni kung mataas ang rates ang iya sining virus kay para ipadala dito sa genome na naman kag ipa-check kung hindi sila Omicron. Kabay pa nga hindi lang Action Firing Line. Ay, suskoti positive gyapon tong 38 years old mga kaaksyon, no? Nga ara subong sa isolation facility. Instead nga manugwa na siya to stop lang anay. Dira lang anay for a while pulo pahuway. Ara naman may naman ang ilang sining nga sitwasyon mga kaaksyon. Action Firing Line. Puwerte, no nangin kabahin na giniya si COVID-19 sa trabaho sa gobyerno ta. Way gini madala-dala kung tani ni sa trabaho sa gobyerno ta mo. Pero ti subong kay ari ni siya, ti part na gid ni siya, no? Kung ang lain lang ding iban nga mga opisyalis dado ginatutukan na lang tanan ang COVID-19, iban nga mga proyekto do napabayaan na. Action Firing Line. Pagkatapos kung pangitaan sa publiko, ang ilang nga alibay nakatutok tas COVID-19. Action Firing Line. Pero prangka nga istorya, why gidya project kay ang iban ba siya toto sa nagtalang na naman ba nga sulodlan? Action Firing Line. Ay, susko, Ginoo. Lasit ni 42 sa aton nga pagpangalagan. Pagbalik naton karon mga kaaksyon, i-check naton ang balita gikan sa probinsya. Kay probinsya, kabalo ka ang ginapangita subong nga dapat bakunahan sa probinsya. 1 pila ato, 1.8 million. Check ko lang karon basta sobra milyon mo. Ti subong ara pa lang sila sa 1.1 million mga kaaksyon, mga damo da taas-taas pang tangaso nila. Action Firing Line. Kabalo ka ang probinsya ta, ang iban ara sa bukid-bukid mo uma-uma. Tiambal sa mga taga bukid-bukid kag taga uma-uma, siya total way makamiyag pa syudad. Arim lang kami din, di kami magpabakuna. Action Firing Line. Pero kung matistingan mo na siya nga hindi sa kasulod sa Gaisano kag SM di nga way sa bakuna, base pagpuli ito mapatuslok ni sila. Action Firing Line. Ini nga bahin sa aton sila pagpangalaga dulong sa aton maka-action sa Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit. May gabi lang sa mga igsuon nato nga naminaw na ning orasa, Milili Oligo, Jonathan Puding, may gabi Action Bright, tamyaw ko lang Kumari Vanessa Mayo kag Kumari Jinky de Lagdon. Milili Oligo sa Bani Cave Areban, si Christine Minies Villalubos sa DSB Pandanon,
Herminia Aliusa Gulane. May Bection Brian gatanaw halin sa San Pedro, Laguna. Salamat. Account kunin ang imo account, imo Elvira Hilugo nagamonitor sa Charito Heights, Granada. April Orsabia Masabasbate nagamonitor man. Julie Militado Patrimonio. God bless mada sa imo. Happy New Year. Early Flor Diliza Action Bry. Ginatamyaw ko gali kumpare ko sa mahogani. Lumber Boy Herrera. Kag si Olive Musang. Salamat. Si Kadiha Abdullahi. Nakangiti pa rin ako. Kuha niya yung negosyo ni. Si Early Flor Diliza Action Bry damo gid pamati sa kalong-kalong Bebot Evangelista nagapamati gid siya. Bao, salamat gid. Carmelo Garingo, Narcisa de Los Santos, good evening Action Bry. Gamonitor kami sa park Purok Mabinuligon, Barangay Handumanan. Liyog tamyaw sa Barangay Kudkod, Niza Morden, Albert Morden. Kag sa mga manghod ko sa Sitio Iliranan. Salamat gid. Si Marlene Diaz Araman, Kurt Nathaniel de la Torre Araman. Amalya, monitor lang, Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaong. Salamat. Rodora Syoko, Fatima Sales, may gabi, Action Radio, sa akon man kuna. Thank you. Si Novi Valencia Sobaldo Araman, Happy New Year dira ma'am. Ang Pasko ako ay gidya kaabot mambayaw ang kuhulat. Si Julibert Horolan Aligado, Happy New Year. Carmelo Garingo, ang paggulpi nga pagtaas ang kaso ni COVID-19 resulta ina sa pagkakampante sang tagsa-tagsa. Mugid. Milili Oligo, natamyaw niya si Ma'am Vanessa Star, Doc Mayo, Matmayo, Jinky Dailagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Jen Hisulgon, Araman. Bong Ogatis Hanoy, Mengewek Brian, nagamonitor la Carlota. Joby Monares, si Kirby Fideres, Araman, no? Georgia Gargasiran, good evening Sumbray. Please say hello to Arb EFC family, lalo na sa mga kulitis Dennis Richard Tiburoma at Jonathan Pudding. Si Lay Ash, sir, paminsyon sa akon lolo nga gapamati subong Elias Castor Senior. Wow, salamat kita tay Lolo Elias, may gabi. Sheila Mags, nagamonitor man sa La Carlota upod kay Jandel Blue Season. Ambal niya patamyaw sir sa akon lolo, o nabasa ko na. Si Eddie Laos kag Nanay Isabel sa Victorias, Jocelyn Song Comedia. Diding alohamiento sa Barangay Antipolo, Pontevedra, Eliesar Sonmido, good evening Action Brian, diri sa amon sa Purok Lichonan, Barangay Kabog. Pag-ayo ko'y Mayor Albe sang problema namon sa amon water system. Ginpatakdan dayon solar panel, wala na pasalig, nagatupa dayon si Bingya, si Ilcid matubuan lang pako lang ulo mo, wala gitupa. Tuod ka sa gining elections bacolod mo. Si Jocelyn Song Abanya, maayong gabi man kay Ang kag Action Bry, happy progressive New Year to all. Salamat. Si Melvin Piñafiel, Miloni Calvas, nagamonitor man. Felix Arsenio, maayong gabi Action Bry, monitor ko sa imo samtang duty. Felix Arsenio gali sa Barangay Yubo, La Carlota. Wow, ang mga Arsenio family ginagreet niya man. Imbong Jocampos ang Maaw, Veronica Santilian Manukan, Milili Oligo, ang mga wala pulos nga mga incumbent wala binuhatan, wala gidhinimuan, amo na gusto wala eleksyon kay waywa ay klase nga mga politiko. Paul Spat III Araman, Alfredo Isiha, greet lang ang family Tizon, Grolio Gonzaga, kag Kapitan Elvira Zelueta, kag Captain Janet Yasay sang Manlingen. Nonoy Castañeda, good PM Action Bry, kore kaged bisan wala na cases sa COVID-19, skeletal gihapon kalipay langgid sang mga employees daw gatinamad na no pa. Si Miray Araman, Mila Paternal, thank you gid. Jomar Lobrido, ang classmate ko nga gwapo. May gabi, monitor lang no napamati sa may Candone, bisan madulom, gasigabong, Happy New Year, God bless. Way pa nagyapon suga si Mogle classmate da. Oo, sige, ulat-ulata lang kay daw ginatrabaho pag insubong sang Noseco ang inyo lugar dira. Sige, mga ka-aksyon, ma-relax lang ko gamay para makapahoy-way lang ang puwak ko.
Hindi ka mo magdula ha kay mabalik kita may mga dalagko pa kita nga balita karon dugay ha. And paki-share sa aton sining live para maglapnag pagid ang aton sining information. Las 7:49. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definitely super battle royale. Palayo mo man to, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon.
Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka. Last 8:03 na sa ato nga pagpangalagad, maayong gabi lang sa mga utod naton. Action Bri, good evening.
Ang anak ko ato sa Cavite na lockdown naman. Rebecca Guerrera, Barangay Bagaa, Sinigaran. Salamat. Guba pabalay sang bagyo tumbagid tanan. Bao, grabe nga mga hitabo sa kabuhi ta sa nagligad nga 2021. Sige lang, pangamuyo lang kita nga maka-recover mga kaksyon. Action Firing Line. Si Jacqueline Marinio Araman, Ana Sinoro, salamat gid sa pag-monitor. And Elizabeth Gamala, ma'am, good evening. Dasima Happy New Year. Kag stay safe man. Jerry ni Pomosino Araman. Anak, si Georgia Gargasiran. Action Brian, pakabit ang vaccination card sa liog. So sa mahulam, gani kiyo pa sa tupad balay, inapayhan ang vaccination card. Pwede man, ano? Ay, sus ko. Last 8:04 na sa atong pagpangalagan. Action Firing Line. Speaking of vaccination, mga kaksyon, sa Negros Occidental, subong, palayag sang probinsya nga yara na sa 1.1 million ana bakunahan sa probinsya. Ano ba lang dugang nga detalye sa check na ton sa Action Marlon hinabiyang. Balita na Action Marlon dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, maayong gabi, Happy New Year, Action Mar. Action na Happy New Year. Na apektuhan gid man sang ining halit ni Bagyo Odette ang vaccination na program. Kaya patagayon sa bahin sang Negros Occidental, Kabangtanan, nga may pila sa deka nga banwa kag sudad ang nag-untat pan temporaryo. Agod nga maglaylo na isang pagtutok nila kung paano mabuligan ang mga napiktuhan nila sumbray nga residente. Kaya na sang aga, mayara sang pagwa nga datos ang ato sa provincial government pagi sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, vaccination performance ini siya, pero ang pet sa action na bray, nga kinkuha nila sang record, December 18, 2021, ay kundi December 16 or 17 to naglas-klas ang bagyo. So, diri na nag-stop man, temporaryo ang pila sa mga LGU sa ila sa nga vaccination. Naman nga as of December 18, 2021 ini siya, nga vaccination performance sa bugos nga probinsya. Mayari diri action baray syudad nga naglapaw nagali sila sa nga target mo. Kuli ang target ang sumbray parang malapot ang ginatawag nga herd immunity, 70% sang population sa isa ka lugar. Ang sunod sa Lakalo, kaya naglampuwas na gani action na baray sa 70% kag naglapaw na gani sa 100% mo. Bonsilingon, ang Lakalota City, abo ang may pinagadamo ng residente nga nabakunahan na kontra COVID-19. Now, ang probinsya sa Negros Occidental may ara sang target nga bakunahan. Mga 1,825,370. Muna sa ang target ng sumbray, muna sa ang 70% sang population sang Negros Occidental. Ang nabakunahan na, 1,111,083 action bray. At least one dose ina nga nabakunahan sila. 60.87% na siya sa target nga 1.8 million. Ina sa at least one dose. Ang fully vaccinated agsobray, kadawa naturukan, kag-iba nagsobray nga naturukan, J&J, isa lang katurok porti, ma-consider naman nga fully vaccinated, mga 769,746. So 42.17% na siya sa target, 1.8 million nga population. Ang wala pa mabakunahan kag kinahanglan pa kabakunahan 714,287. So madamo pa sobra pa tong as milyon. Ang kinahanglan pa kabakunahan nga residente sang Negros Occidental. Pila katong target action, Marm? Sorry, why ko nagkwanda yon? 1.8, no? Yes, ang 1.8 million
Amo na ang target nga bakunahan para malapot ang herd immunity nga 70%. Ba mga 700 pang kulang, no? O 714,000 pa. 714,287 ang kinahanglan pa nga mabakunahan first dose of mangin fully vaccinated. Sa siring ginlawag ta nga La Carlota City nga among may pinakadamo aksyon Bray. Ang La Carlota City may population nga 67,321. Ang 70% nga target nila nga mabakunahan is 47,125. Naglampuas na sila, no? Kay ang La Carlota may aranasang 112.03%, no? Nga nabakunahan. Sobrang nagsubray, no? Sa ilas rin nga target. Ang fully vaccinated sa La Carlota City 38,542. Ang nakapabakuna first dose 52,793. Ang due for second dose natalana ka naka-schedule nga magpa-second dose 14,251. Ini sa may La Carlota City na siya. No, sa mention pa lang kay ang La Carlota City daw layo na gudman ang dadangatan niya Sombray. Ikumpara sa ibang sa nga mga banwa kag syudad. Kung vaccination trend ang paghahambalan, may araman ang Sombray hindi lang La Carlota City ang naglampuas sa 70% nga target ha. Para pagid 2, 4, 6, 7. May 7 pagid. No, ka mga LGUs. Murcia, 97.78% na sila. Ang Sagay, 76.18%. Talisay, 75.82%. Cadiz, 75.73%. Victoria, 75.44%. Ibig Magaluna, 75.29%. Kag ang Pulupandan, 73.43%. Ang mga LGUs naman nga ang nalabutan nila nubo Paxson Bray sa 50%. Sang ilang sa nga target sa vaccination, ang Calatrava 37.4% pa lang. Kalayo pa ba? Oo. Moises Padilla 40.9%, Tubuso 41.03%. Ang Manapla 43.38%, San Carlos 44.19%, Kawayan 44.21%, La Castillana 45.09%, Isabela 47.08%, Inubaan 47.79%, Inigaran 48.73%, ang Sipalay 49.91%. Ang sa bahay naman aksyon Bryce ang LGU nga may ara sang sobra pa sa 25,000 nga remaining target as of January 2 ni sa record naman. No? Sobra pa ya sa 25,000 nga remaining target pa but sa lingon mga sobra pa gid 25,000 ang kinahanglan nila sinagsobra nga bakunahan. Ang Kabankalan may ara pa sang kinahanglan bakunahan 62,257. Ang San Carlos, 54,065. Ang Bago, 46,072. Ang Kawayan, 41,664. Calatrava, 46,843. Himamaylan, 35,096. Inigaran, 32,083. Itla Castillana, 30,045. Escalante, 29,768. Ang Silay, 28,043. Cadiz, 27,442. Sipalay, 26,063. Kag Sagay, 25,463. Monasa, ang latest action na Bray, siling ni Provincial Administrator Attorney Diaz, subong first week sa bulan sang Enero, matamat naman ang sumpray nagbalik no, ang kanamuon sa mga luyag magpapakuna. Yari sa Attorney Diaz. Vaccination also continued and in fact no ara nata sa 1.1
million, no? Nga at least one dose. And as of today, sige pitagyapon pang second doses to dose nga naka first dose na. Daw man ta vaccines, and we're trying to distribute them equitably depending on the performance sa aton nga LGU. Kung dasig man ta mag-deliver sila additional vaccines, and ang hinay ginapadalan ta pagid team kag ginabuligan pagid sila. Yeah, Provincial Administrator ni Diaz, ang herd immunity ti hambal ni Gov bulan sang Pebrero. Subong nga Enero, kabudlay kit labuton ang inang herd immunity ang ginatuwag. Ate magpulo Pebrero daw malululambot na gina. Kay daw lawig pa man kad adlaw bi makabakuna sila bisan 2,000 abi sa Bilog Negros nubo pa na ganiguro ano? Ay correction na Bray, timing gid na nga pag-umpisa sang campaign period bulan sa Marso, herd immunity na ang Negros Occidental. Mamayo gid. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Herovoy. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas Labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Mar. Balita gikan Kapitolyo Provincial dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Aksyon Firing Line. Warte manoti na isa-isa na Aksyon Marlon ang mga lugar kag ining syudad kag banwa nga medyo tulutak-laron pa. Pero ara naman more than 50% sa target bala nga dapat malabot nato ng herd immunity sa mga banwa kag syudad. Okay naman na pero paningkamot gid. Action Firing Line. Kaligiti kabudlay abi mo. May ara gid sang hindi magpabakuna bisan ano mga ayo sa ila hindi gid sila. Bisan ginahimo na sang gobyerno ang violation. Sometimes violation na Di moyek bakal sa merkado nga wala sang vaccination card bayular ina sa ginatawag kinamatarong sang tawo. Action Firing Line. Bayular na iya sa kinamatarong sang tawo pero kung isang taga human rights na okay naman ng sini kay gusto man sang taga human rights nga kag sino pa nang nagapamalabag nga malabot ang immunity naton herd immunity para maka plaster naman kita liwat Action Firing Line. Oo, ti may ara gid nga hindi mga ka-action. In fact, ini mga complaints nga nagdangat diri sa kon ginaayo taman lang gani pa ining mga opisyalis nga ini kung malabot naton kundi may nagkalabalda sa bagyong Odette nga mga utod ta. Pakuhaon sila sang financial assistance sa ila sining banwa kon syudad, lokalidad. Ang process sini maagi kagid sa barangay magkuha sang certificate sa barangay, no? Kag pagkatapos ipasa mo na to sa departamento sang syudad kag banwa nga mo nagakater sina kag batagaan ka sang financial da. Ti may mga barangay nga hindi maghatag sang indigency nila certificate sa barangay kung hindi ka bakunado. Action Firing Line. Di mo pa nang gusto kay hibaluon. Dapat hindi naton ya pag-i-intra ining vaccination sa sinihatagay sang financial assistance kay nga ang ining nagkalabalda sa audit ni Subong. Way ni sila tulugan. Way sila pulian. Lainon taning iya guro pag tratar sila kag approach sa ila ikumpara sining normal nga pagpakig-away tiya kay COVID-19. Action Firing Line. Oo, lainon taniya. Kay way man niya si Odette labot gid sa virus mo. Hinali mala ni nag-abot sa aton. Tiko namon tani karo nga tawo do ka sobra naman nga pagstrikto sa ila. Kini matarong la sobra-sobra na. Kung way gyud man na bakunahan abi tagain nyo lang na sang indigency dira para mapaka-parelisa na sila. Action Firing Line. Ang wala nang ayo naton, no? Lawagon ko na pila kadlaw ngalan di kundi magkuan aton niya kaluluoy sini mga tao mga pigado panidaan. Way-waay na gidaan pagkatapos hugton ta pangkaangay sini. Action Firing Line. Pila mala nang ihatad sang lokalidad sa kuan man sa totally destroyed kag partially damaged man. 10,000, 5,000, 3,000. Ti pulupog nga niya pag inasang bulubakuna nga ini. Basubra naman ina. Action Firing Line. Sige, alas 8:17 na. Bao per tema niyo. Karon na, i-check tani, basi malabot tani. Grabe nga pinatsanay subong involved ya sang kabataan kag amay, no? Kundi report ko sa inyo kay na sa San Carlos, pinatay sang amay bata niya, no? Sa Kabankalan, pinatay sang bata yang amay niya. Pero sa nagligad pa to natabo o galing kahapon lang nakutkutan ang tulan. Action Firing Line. Sa syudad sang Talisay, na-check ko subong, amay ginpatay man sang bata ya. 76 anyos nga amay pinatay sang bata ya sa Talisay. Wala naman nga sitwasyon man. Ano, grabe yan no? Abi mangita ta sang
Kwan pila kadlaw sino maka-explicar sa ini nga mo nga amay bata gay pinatsanay subong man. Action firing line. Sige, pakaronan ta na basi malambot sa aton sini nga patrol magka-aksyon pero tiyan mo nang initial nga report kun anong kompleto nga detalye ipalayag na nato diri sa Action Radio Bacolod. Action firing line. Gina-endorso naton sa inyo magka-aksyon pagbalik tagali karon na matakol ta issue regarding basura. Kay kun way ta ginumpisahan diri kahapon ining basura nga nagalinapta sa Bacolod nga nagabayad kita 35 million a month nga kun adlaw-adlawon mo siya suma Action El Rey, sobra 2 ka milyon ang ginabayad sang syudad kada adlaw sa APM para nga maghaw lang kag maglimpyo, magplastar to sa ilang kwano, sa ila tong management to sa may Barangay Felisa pero doon di pa mahakot ang basura. Action firing line. Subong may task force disiplina sa basura na sila. Aba. Action firing line. Ariyo ang DTX 500 capsule, no? O galion yung pag-inom sini sang DTX Action Radio. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katapos. Oy si Sir may gabi, Che Mihares Luyaw, Merlin de la Serna, nagamonitor sa Lupes High na Murcia, Warren Ortiz sa Yugid, Role Bermio, Arniel Gonzalez Araman, Ruchel Folencio Susana, Barayoga Ray Sampandano, Ray Jantan Villalon, salamat gid no? Kag Jacqueline Marino, nagamonitor man. Sige, balikan ko karon pakibalik lang karon mga listeners ta ha, paki-share man kay may dako pa ta nga balita karon dugay 8:20. Radio. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title.
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Subong mga tiniyon maka-aksyon dina sa Fortune Town na Bacolod City. Action Firing Line. Ang mga Biligorio kag Gregorio family dira sa DSB nagamonitor man, si Aldrin Diamante nakatutok man no. Merly Gonzaga, salamat gid sa pagmonitor. No, God bless man. Virgil Pindas ang Celine Holmes, salamat gid. Si Jean Oy, si Sir, thank you gid kag iban pa. No? Si Che Mihares Luyao Araman, nagatutok na sa aton sini nga pagpangalaga dalin pa kay na. While waiting kita with Action Dale Salazar, si Dumdum, kilala nyo si Attorney Larry Gadon? Inang portibla pamuyayaw kag medyo portik bastos klase bugado. Action Firing Line. Pabawasan ko na lang niya. Pero balang Supreme Court mayara gid papanaog kontra sa iya. Damo gani komento nga timan ara dakpan gid ang Fortis pagkabasa sang baba bla. Action Firing Line. Why nasa husto bla nga paghambal bla kontra sa mga kritiko niya, kritiko sang administration o kung sino na lang mataypan niya da. Subong Supreme Court gid ang kinkwentro niya. Action Firing Line. Ginreklamo ini siya administratibo mga kaksyon. Anyways, las 8:36 na. Action Radio City Hall Report. Aris Action Dale sa mga balita sa Kapitolyo, Konsyudad sa Bacolod. Action Dale, may gabi. Action Bray, ginaporma pa sa gihapon, tugtog sa karon ining task force sa basura, no? Nga pagatukuron diri sa may syudad sa Bacolod. Nga muna sa Action Bray ang task force, nga manguna para sa implementation pang monitoring kag enforcement against illegal dumping diri sa may Bacolod City. Action Brian. Ang papunot ng task force sa Sipina nga si Sir Wilfredo Julingo. Siya man sa gihapon Action Bray ang magasarbing pamuno, no, or action officer sa pagpanguna diri sa task force basura Action Brian nga daw ginalantaw niya nga at least 30 to 40 members ang ining task force nga ang trabaho Action Brian monitoron ang mga individual nga nagahaboy sang basura sa hindi designated nga lugar Action Brian o kung bisan din lang So according diri kay Sir Julingo nga ang ila sini pagkapasihan Action Brian sila sini nga trabaho amoy ning Republic Act 9003 ang Ecological Solid Waste Management Act Action Brian kaga pwedeng siya tikon amoy na ang ila sini nga mangin basis 500 pesos ang penalidad para ini Action Bray sa mag-violate or ang violator o kung pwede man nga community service sa sulod sang 8 oras Action Brian So, rin ni Sir Juling Action Brian nga titunga-tunga sa January o kung mga 20 plus dira sila mag-start Action Brian na libot
Kaya ilan sa nga trabaho action Brian, wala sang patod ka oras kung mala aga, hapon, gagahon, tungang gabi. Kaya according siya hindi man mapaktan kung one gate nagakatabo ang illegal dumping diri sa may syudad sang Bacolod action Brian. Kaya Action Dale, sila man yung mga tao sa task force disiplina, no? Hindi pa na action Brian sigurado. Aha. Hindi pa na action Brian sigurado, pero according kay Sir Julingo, ang kailangan siya man sa gihapon ang action officer kining task force basura action Brian. Okay. Daw according sa iya, lalabot nga siya ang head ng task force basura. Kasi sige sa gihapon ang task force disiplina action Brian. Kung bagati duay ni ka mga position ang sining trabaho action Brian, additional challenge no sa bahin niya regarding naman ni action Brian sa pagpatahob or katinlo no sa ato sa komunidad diri sa may syudad sang Bacolod action Brian. Bale 24/7 ang trabaho nila kaya ano tong mention mo aga udto gabing monitoring do amo nabi. Kaya hindi man action Brian so siya mapaktan kung one gid bala nagakatabo kaya according siya may mga report nga basi kagahon sa action Brian maghabol sang basura sa mga lugar nga bisan diin lang ginapang wigit lang bala no nga ti amo na nagatugas ang ice or kumbaga sa publiko once nga mag-bootcrack na ang adlaw action Brian. Sa imo pala nga report subong action din do ako nang ginakapoy sina. Ag na-mention man action Brian ni Sir Julingo ngayon kasagid man nga mayroon sa mga reklamo sa basura. According sa action Brian, dapat hindi na pagpalawigon, dapat actionan dayon. Amo na yung sinigin mention nga example kung may reklamo bisubong once nga mag-reach sila action Brian, dapat hindi na siya maglapaw tugtog duwa ka daw action Brian kundi mayroon sang action agad kumbaga according kay Sir Julingo ining mga complaint regarding sa basura. Mabantayan ta ginibi kung ano ni nga action inibi. Sige be action din be. Pero ang tingog ni Sir Wilfredo Julingo ang pamuno sa task force basura. So, gina-plansa pang tanan, wala pa kami ka-start kahit mga gatipon, patawo, ma-memorandum pa si Mayor, ma-plastar. Guro, yung puli mga tunga-tunga sang January, so diragan sa January, o mga, basta mga line of to, maka-start na naga, kay ginakuan pang tao. Isa lang ni ka-team? Isa lang na ka-team. Mo na sa una. Probably, mga pila ni ka-members? Enforcement and monitoring siya mo dala na ang monitoring na kundi ng mga illegal activities more or less hindi magnubo so dapat sa 30 to 40 members. Ang inyo hours sir sa pag-operate ang AOR ang oras mula sir like 8 to 5 wala na siya orasan kasi enforcement nakbagay na siya kaga monitoring ang monitoring office hour no 8:30 to hasta magabi kay ang operation sa enforcement siya wala na oras mo may gabi may kagahon. Okay. Unpredictable na siya kay monitoron namon kung ano ang activity sa sinang area ang usual nga oras nga nagadamping ti kung nalauna sa kagahon kung alas 5 sa kagahon amo man kami oras mabugtaw kung gabi sila gaula 7 o'clock gabi man kami ma-operate. Kung ano ang nagakatabo sa dalom amo pa na amon nga i-operaton lang. Then sila sila oras gahaboy sa tungadalan, oras la gahaboy sa dalan. Amo na siya, wala na sa oras, kundi flexible ang oras. Kung mag-affect po in the act, dapat ang violation. Yes, caught in the act. Siyempre, portion sa interview natin kay Sir Julingo, dapat caught in the act gid ining mga violator action Brian, kapag plain view kung makitaan gini lang ang actual, kapag violar action Brian, so mo 500 pesos sa mga violator kung wala siya nagbayad, community service sulod sang 8 ka oras action Brian sa pinakamalapit nga barangay dira or government office. Subong pala gabi, timbrihan ko na si Sir Yulingo. Sir, ato to sa may barangay Kabog sa may economic highway. Mga duha na kabulan no ay mahako to Sir Leog, kubi check nyo to dayon biserbe Action Dale. Yes, kaya pala siya mula ginaulat nila gali ang memorandum ni Mayor Bing Lunardia nga officially nag-form sining task force kati headed by Sir Wilfredo, Sir Taba. And then that's the time na once nga ma-finalize na nila sining mga plano, rekta-rekta na siyang brayang nila sining implementation. So unahan nila sa Libertad Market daw kaya ara gid ang mga violators. So birang mismo may isa lang kasi mana hindi sila katapos da pang saway pro.
Kaya sa action bright mga basura, nagrekta sa aton sining mga imbornal, mga kanal, mga kalog, usually mo na action bright nagarason man kasi nagabarabala hindi maka-flow rekta-rekta ang tubig, especially kung magbunok ang ulan diri sa may syudad sang Bacolod. Ang update naton sa mga nagahulat sang ayuda action bright sa mga balay nga naapektuhan sang bagyong Odette, kasi next week ang target according kay Ma'am Pasitatero ang head sang DSSD. Daw tatlo nga ni action Brian, totally destroyed nga balay 10,000. May moderately pag action Brian 5,000. Kag kun gamay gid lamang ang guba si mo sining nga puloy-an like nakakasa nga top or na tip ano din ang imo sining nga pader 2,000 pesos action Brian. So tatlo ina siya ka kumbaga ano ni criteria no action Brian kag 15 million pesos sa ang initial nga pondo from Quick Response Fund sang CDRRMO amo na siya ang i-utilize sang syudad sang Bacolod. Action Dale, mangkot lang gamay sa imo ay pagkuha nila sang mga certificate from barangay kundi part na sa requirements nila. Ano gin pangitaan man sa vaccination card din mga utod ta? Action Brian, wala pa natin na-check kay Ma'am Tero ang mga requirements pero according sa previous na mga interview, may mga alam mo na Action Brian, may mga validation kung magangati ining nga makuha. Napektawan gid Action Brian. Vaccinated or nata. Amo ni Action Dale, i-validate iya kung ini sila bala na usdang gid abalay nila o kun wala, hindi kay unahon mo yang vaccination card pangita. Hindi na di sa Bacolod nga katabo Action Dale sa gwa na yagin daw gin ko laging kumpara ko lang diribla kay diri do way na mang release na. Way naman sang reklamo sa vaccination card nga ini. Yes, Action Brian. Taas naman ang acceptance ang pagbabakuna diri sa may Bacolod City. Kag amo na Action Brian damo nang due for booster shot and then amo tablang hambal before ni Executive Assistant Jamari Vargas nga ang id or thorough nga validation kay may mga persona Action Brian na nagaklaim ba lang ati naguba man nila sining balay nga tito bisan hapaw-hapaw man lang pwede man na ma-repair ti luyag man nga maka-avail sa benepisyo. Base bisan nakakas lang atong dingding tinuklod na lang nila kay para makapabag-o. Kag picturean. Nauna na siyang hangkat Action Brian since ang based man Action Brian sa interview sa mga social workers ang DSSD kag validation man sa ground amo ning pagtrabaho para at least masiguro gid nga ang ayuda dapat magkatugid Action Brian sa kwalipikado nga mga beneficiary. Hindi ta na sila pagpabudlayan kay subong danway na ni sila ya balay mo. Hindi ta na pagpaagi pa kuno nga pasikot-sikot Action Dale di man aton kwarta. Kaya actually Action Brian damo pa nagahulat naga-inquire man sa aton kun when gid no te amo nagani proseso sa gobyerno damo Action Brian nga mga offices pagkakatuan, City Treasurer's Office, perma diri, perma dito, tugtog nga ma-release kay dapat ma-comply man Action Brian mo sa mga layi, especially sa pag-disperse no sining Quick Response Fund Action Brian. Normal na iya kay gobyerno na mo na may mga auditing kay Action Dale nga ginahimo dira normal na iya. So i-process lang. Pero inang hindi mo gid pahatagan kaway na bakuna way na iya na lakip niya sa processing Action Dale. Yes, Action Brian. No? Pagti ang DSSD natin may mga records with Action Brian na regarding sa mga pamilya nga dapat nila hatagan sang financial assistance. Sige. Mga update gikan sa Bacolod City walang ka-action niyo. Action dahil sa mga ka-action sa rin naman sa Pinas. Labaton ka sa ang balita pag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Balita gikan sa syudad sa Bacolod. I doubt kung paano ni mapurma kag masigurado ang strikto nga monitoring sang mga illegal nga nagahaboy sang basura. Ato ho, itap nyo mga barangay kapitan diri sa Bacolod kag si barangay kapitan pangsuguan ng mga barangay kagawad mo dang amo mag-monitor da sa barangay mo kung sino dang mga tig-a bagol kag kabalan nga nagapanghabog lang sa basura nila. Action Firing Line. Kay base mabatian ko naman kay Mr. Yulingo Blang diri pa lang dan sa downtown Action Bray ayawan na ta di makadto patatos barangay to muni mo na ispektaron ta na mo. Action Firing Line. Pero believe ko ni nga mga tao kay ti bisan ano nga sugo ara dayon. Sa ngalan sang serbisyo publiko Task Force Basura. Pero ang serbisyo nga matudtuod I don't know mga kakson. Action Firing Line. Pagkadako sa Bacolod, matyagan nyo sa Bacolod daw, isa lang ka barangay, isang barangay kabog na ho, kung barangay handumanan da, sa pagkalapad-lapad, sinigaan mo lang 30 katawo iya. Action Firing Line.
Ato na lang mga barangay kapitano, amo na tagain nyo tasda, kagang mga barangay kapitan, mga tanod nyo da, ayuan nyo da ka magpangsaway. Galing ka do ka budlay, ginaipatuman, no? Kulang kita sa ginatawag nga political will, amo malang ang pinakasimple. Action firing line. Alin sa basura, pakadto sa tubig, ay sus na ko naman. Hindi ganun sila maka-stop sang pagpagamit sang face mask kag sang face shield ng ligad. Nga inaya hapos-hapos ang pang dakpon kaya ara lang na skilido. Hindi kaya awan ka pang nilip ya kung dintong gaboy basura. Action firing line. Ay, sus ko. Las 8:48 ni nga bahin sa aton sini nga pagpangalaga dulong sa aton sa pampagwapo kag pampagwapa. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon. Is Leia Younger Esquivel, Francisco Guangco, Lomaho Minaraman, Bibing Francisco, salamat. Si Nerwin Sakmar sang Block 17 Bata, thank you gid. Utay Benedicto sang Barangay Convictorina Heights Mansiningan, Jodelyn Palmes Araman, Merly Gonzaga, thank you gid. Sige, balikan tang iban karon las 8:49. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022.
Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi Pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Firing Line. Evening, Exxon Brian. Happy New Year. Lihog lang Tamyaw, Sitio Iliranan, Barangay Kudkod. Sa utod niya nga sisa ni Visario, Adela, Ginalyn, Happy New Year. Ang nagatamyaw si Narcisa de Los Santos ang Barangay Handumanan, Bacolod, mga kaaksyon. Sige. Evening, Action Bri. 2 weeks na nagligad ang Bagyo Odette. Hasta subong wala gid kami sang amon kagawad. Mga musta malang pero magkampanya ang ginahambal I will serve my constituents. TDA na to. Din nga barangay ni Haw kay Pukawon tang mga kagawad nga basi na
Anod man sa baha nga bagyong Odette. Action firing line. Ay, susko nga mga tao. Hindi man ni magkalakit-an na kunara sa mga bi sang kalamidad kag kuno nga mga emergency. Pero kung eleksyon, bisan tungang gabi, pukawon niya kani. Action firing line. Nami patanirat sadang purong oras ko ay nagid, no? Sige. Sa ngalan sang kabugusan sa Action Radio Bacolod Makaksyon, diri tapos sa aton sa pagpangalagad sa mga gabi, ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid maghilibati kita buwas aga pa sa aksyon na hotline na naman kita. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.